Nagpasalig ang General Services Office o kon GSO nga paayon pagid ang serbisyo sang pagkolekta sang basura kasunod sang pagpataas sang garbage fee sa siyudad. Sa interview sang K5 News FM Iloilo kay Engineer Neil Ravena, head sang General Services Office, ginpahayag sini nga ila dugangan ang numero sang trips subong man ang frequency sang koleksyon sang basura. Dugang pa ni Ravena, isa sa mga pagpanghangkat nga ila nakita rason sang pagdamo sang basura amo ang kakulangan sang Material Recovery Facility o kon MRF sa tagsa ka mga puloy-an subong man sa mga barangay. Nahibaluan nga sandig sa cost of service analysis nga ginpatigayon sa United States Agency for International Development o kon USAID, nagagwa nga nagasubsidize ang syudad sang 80% para sa solid waste management o kon SWM. Kaginisi ka K5, Nicole Castañeda de Prado para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. This news is brought to you by: do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio, antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera.